Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:05. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa atong magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Miyerkules na kita, Disyembre 22, tuig 2021. Aksyon Hotline. Miyerkules sa mga kaaksyon laton nga nagatutok na diri sa aton nga pagpangaragad. How do you do? Kumusta kamo? Mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan, mga nagamonitor man online. Nakabalik na kita on air matapos sang pila ka mga gin-asikaso dito sa transmitter sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa aton sining nga pagpangaragad ang mga Facebook users, mga Facebook supporters, ang mga EFC supporters, akon ining mga Energy Fans Club, ang Aksyon Radio Fans Club. Good morning sa inyo and welcome to the show. Mga Ilonggo nga mga OFW din kaman nga bahin sang kalibutan basta may available nga internet connection, pwede gid nga magapakigbahin kag magamonitor diri sa aton nga pangalagad. Ang aton nga mga ka-aksyon man nga nagatutok kag luyag magpadala sang ila mga mensahe, feel free sa pagpadala sina hindi lamang sa aton sining comment section dira sa Facebook kag YouTube. No pwede mo makapadala sang inyo mga mensahe sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Di ka mo magkalipat, mayara na gid lamang sang 3 kadlaw ang nabilin kag Paskwa na. Uy, Paskwa na mo ni James Binares, di ka mo magkalipat ha. Ang Paskwa nyo sa amon bisan panamyaw na lang. Okay na. Ang amon man pagpanamyaw sa inyo na kay nagilapit na gidlang kita sa adlaw sang Paskwa. Ti kumusta kamo dira? Ang sor nga bahin sang Negros Occidental, madulumban ang pagsilibrar naton sang Paskwa. Bangon may ara dira sang inyong miyembro sang pamilya nga nadisgrasya o nagkalamatay bangod kay Bagyo Odette. Sa gihapon ululupod kita sa pagbangon. Bisan way pa sang linya sang kuryente kang magasaulog kita sang Paskwa ngang atubang naton kingki sa gihapon, importante nga maayo lang ang aton lawas, wala sang nahalitan bangod sang bagyo. Sa gihapon ina siya may ara gid sang kahulugan ko sa Tagalog pa, no? Ina nga pagsaulog sang Paskwa, isa ina ka tion na naman galiwat naton pasalamatan ang bugay kagadugang nga tinuig ngayari kita nagatiner sa dutang luhaan. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ko si Aksyon Alvin Graba in a short while. Siling ko na doon natabo sa Negros Occidental after kay Bagyo Odette nga naghalit sang minilyon ka pesos sa palangabuhian kag subong man sa kasapatan mga pananom nga ginwasak, no, nga ginkumos ni Bagyong Odette. Ang isa ka masubo pagin nga balita ari ay
sa San Carlos City, may ara sa nagluntad iyang isa kasunog. Now, on special assignment, ang patrol with Aksyon Alvin Graba nga nagpadulong dito sa lugar because initially, ang report masubra na pulo ka mga puloy-an ang gintupok sang kalayo kagabi. Ang worst sa sining report kay may ara sang pila ka mga naulamid nga individual sa pagkasunog. May napatay sa sunog ang report initially nga ato nabaton. Ano pagid ang pila ka mga update nga tutukan tag karon nga aga ariay ang sanggunian nga pandalawigan diri sa probinsya sa Negros Occidental ginaprubahan na ang ayo o kon ang lihok nga pagpaidalom sa probinsya sa ginatawag nga state of calamity. Ang isa pagid ka mayor nga talakayan naton karon nga aga ang restoration pagbalik sang supply sang kuryente sa mga lugar nga ginlaslasan sa Bagyo. No kay diri sa aton sa Bacolod ulamid kita di bisan dito Negros sa North Negroso ang nunay ko may pilak nga areas man nga may ara apektado ang ila sining mga linya sang kuryente. Ang worst gid dito sa Southern Negros. Ano ang mga tikang kag plano? May magin padala na lang nga crew nga magabulig diri. Ang mga crew nga nagalin sa nagalinlain nga mga electric companies or cooperatives nga magabulig sa aton electric cooperatives diri sa probinsya. Ag ang pinaka-latest nga update man sa kalitan sa bagyo sa kabilugan nga Negros kag syudad sa Bacolod inagkaron ng aton tutukan. For the meantime, Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:12 na. Unahon kong report on special assignment with Aksyon Alvin Graba, direkta dito right from where the action is. Gikan sa San Carlos City. Lihog lang ko Aksyon Elri sa support nga pics ni mga pictures ni Aksyon Alvin. Sa sunog nga nagluntad, diin gid exactly ini nga lugar. Aga pa nag-travel padulong sa siyudad sang San Carlos. Patrol reports. On special assignment, Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Please come in. Aksyon na Art, live kita subong diri mismo sa lugar sa insidente sa sunog nga nagluntad alas 8 pasado kagabi sa area sa Sitio Troso, Barangay Bulwangan sa siyudad sang San Carlos. Para sa aton nga mga kauturan diri sa Bacolod, ang Barangay Bulwangan Action Art going ka na sa area sang Valle Hermoso. Amuni ang way more or less from the city proper. More or less mga 15 kilometers ang kalayoon Aksyon na Art. Now, tatlo diri konfirmado ka mga hobenes o kung mga kabataan ang napatay, isa ka lalaki, duha ka babayi, while ang sunog Aksyon na Art nag-umpisa sa balay ni Mary Ann Sombesi kag ni Rosalia Sombesi Aksyon na Art. Inibase sa pagpangusisa sang mga katapo sang Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sang San Carlos, led by FO1 Neil Bendillo Aksyon na Art, muni ang arson na investigator. Din ang sunog Aksyon na Art nagsang nasiling tanangan nag-umpisa sa Panimalay Sumbesi nga naglapta sa pila ka mga kabalayan, totally damaged as initial. Totally destroyed. Totally destroyed. Aksyon na Art. Subong sini makitaan mo man kay may mga ginakuan gidriya sa ginpadala nga picture 12 may partial damage. Okay. Isa diri ka simbahan ni sir, no? Simbahan ko. Ang Bible Baptista Aksyon na Art. Ari diri ang isa sa mga parayente sang nasunod. Aksyon Alvin, establish na yung signal. Nag-kuan ka, nag-cutting off, nag-kadula ang imo sining audio. Signal check liwat, Aksyon Alvin. Subong, Aksyon Art, subong. Ara, maintain lang. Okay. Hindi lang Maintain anay ko lang. maginawa hasta makatapos ang report mo. Okay, medyo layo-layo gawa mo. Isa ni sa nasunugan Aksyon Art, kag ining mga nagkalamatay ni iya ni Inablos. Uy. Ako man kunini mo.
pangalan ni mo sa live ka subong sa Aksyon Radio Bacolod. Rumiro Katalan. Okay. Katalan Action Art. Mangita tamayo. Subong balikta Action Art. Arana Romeo Katalan. May plastada gabi sir. Ang plastada sir, bali nadunggal lang pud ako sa akong pagmangkon nga adunay sunog, pero ang dungog nako base sa istorya sa ginikanan nga aduna siya gibilin nga kandila ug usa ka kingking suga. Tapos ang inahan bali migwa nagpalod bali ang nahabilin ang tatlon lang kabilog nga mga bata. Uy. Tapos nakatulog na siguro nasabiklan sa ilang TL. So dito nagsugod ang sunog. So bali na sipaan sa tiin nila ani kandila or Diha sir, 15. Oo. Mao gina siyang plasada sir. ang mga bata wala na nakadwa gid sir no. Bali sir, nakabatyag lang ang mga bata nga kuan nga aduna na sunog siguro sa kainit na. Mao to siyang pagka kuan na mao to namangon. Bangon. Ang duha ka bata bali naningkamot nga makagawas na puro man nakalak ang ilang portahan sa bintana. Nilakan man sa inahan kay Uy. naam po'y inahan na sumirian sumbisi kini si Rosalia. Bali gasalimuang ng utok sir ba? Ango-ango. Namahunan siya nga Ano sa limo ang mauman? afirmative. Ang magingon tag ang burag mali nga na. Diya sir. Balik bata. Bakang isip ba? Okay. Gauli bata kung sa aton pa. Oo, batang isip siya. Oo, mao na siya Mana gisarado. mao na siya gisirado kay saygon. Magsige man siya pangita kung hayag ng giango-ango. Mao na siya, mao nang iyang tiradaan para masifting nga dili gyud kuan sa inahan anak ni Mirian nga dili makakay Dili aning gabi na bata na. kuan na siya 72. 72. Ya kamusta siya? Okay ra siya. Bali na say damage sir diri sa ulo ug sa diri sa likod nasunog kay mibalik man sa sulod god nakagawas na unta siya so wala say damage sa atong pagkatay mga gawas kuno siya na nakitan sa anak nga libalik magsulod sa iyang kwarto nagdilaad naman nagbibira sa iyang anak so kuanan dito sa Kaya kalayo. nabilin po ining mga kabataan kining tulo nabilin gyud sa sulod sa balay. Nabilin di sir, corner di sila. Na corner gyud sila. Ay, sus. Oo. Kani dili lang ta magbutang pangalan nila ha. Kanang edad ra gyud ba? Pilay edad ani? Ang bali ang kinamanghuran nga babae kuha na siya sir, dos. Ang laki kuha na siya, 9 mao ni Ay, magwa. kabata pa. Napay magulang mauna siyang magulang. 9. Bali, ang usa na pud ka babae, anak sa ni Mirian, anak sa Kaluha. Anak sa Kaluha. Bali do Anong edad. kaluha? Oh. Aksyon Alvin, kaduha? Ang kaluha aksyon na art kapid, no? Amaning Kapid. Okay. Oo, kapid. So bali ang kaluha niya ang inahan atong kaluha pod na apo diri. Dito sa Gihulngan sir, ngadto man ni Moyo. Siyempre gibilin ra to diri ang anak anang Kaluha. Gibilin tungod kay para makatabang-tabang pagbantay sa anang kinamanghuran nga Okay. Yeah, Anyway, actually, mga biktima din sila sang sunog, pwede man ni makuha ang ngalan nila, mahibaluan. Pero, ang natabo gali, para ma-establish na gida, kaya hindi ko masyado, abi ka-intindi, kag hindi ko kabalo, magambal sang Cebuano. Ang natabo, nga naglakat ang Iloy. Naglakat ang Iloy Action Art. Iloy o kunamay? Yes, ang Iloy. Ang Iloy. Ako si Mary Ann. Merian. Amo ni siya, amo ning Iloy Action Alvin ang gauli bata? Hindi, si Rosalia, amo ning ulibata. Amo ni 70 years old. Amo Bali ni ang Iloy, nanay sang bali lula sa mga victim ni. nanay ni Mary Ann. Si Rosalia, amo ning nanay ni Mary Ann. Si Okay. Mary Ann, may duha ka mga kabataan. May isa kakapid, kagamo ning isa.
may isa pa action art nga bata sang Oo, kapidya. kaya hindi Kapid kayo ni gusto ko Mary Ann. ma-establish bala, kundi sa isa ka balay, ang iloy upod niya ang 3 ka kabataan. Hindi, action art. Ang sa isa ka balay nga nabilin, amo ning balik sa pagkabata bala si Rosalia, 70 years old. Oo. Kag ang 3 ka mga kabataan. 3 ka kabataan. Okay? Oo, ining 3 ka mga kabataan silbi apo ni abi ni Rosalia. Okay. Ang edad 2 ka tuig, sir, 2 ka tuig. 2 ka tuig, 9 anyos. 9 anyos. Oh, bali 2 ka tuig, 9 ka tuig, kag Kag ang usa. Kuan, 12. Oh. Mao di babae pod. Babae pod ni. So bali 3 sila. 3 sila amo ning napatay Okay. action art. Oh, pwede ni ingad na, no? Oh, ay man problema kay victim ni sila sang kuan niya Oo. eh. Ano Sinusunod. unsay pangalan aning 2 ka tuig? Si Francisca. Sambuco. Okay. Ang kaning maguwang niya, ang magulang niya bla? Laki. Si Early Jan. Early Jan. Okay. Early Jan. Kaning iyang ig-agaw silbi ning magsuon pagkaisa sining mag-utod ni Rosjin. Mao na siyang 12 years old. Oo. Okay. So amo ni galing ng tabo. Bali ang duha ni mag-utod, ang isa pakaisan la. Pagkaisa nila action art. Ang 3 ni ka-victim. Amo ni ang bata sang Okay. kapid ni Mary Ann. Oho. So, anong natabo? No, kundi ang nabilin sa balay, amo ni siya ang nagauli bata nga 70 years old, upod sa makabataan ni nga nagkalamatay, nagsindi sila kandila, Aksyon Alvin? Oo, kay actually action na art diri base sa pagpangusisa manaton diri Sir, may pila ka adlaw ng brown out diri sa inyong lugar. Kano sa nagsugod? Sugod sa Birnes, sir? Sunog sa Bernes. Sugod nga nag-igo man ang bagyo sila da. Bagyo kita. Oo. So sa Okay. ato pa, sa paglasla sa bagyo, wala na kamusuga, wala na gitsin. Bali kandila. Kandila na lang. Okay. So, busing ganun action art, after sa paglasla sa bagyo, here comes pagkasunog sining 14 tanan ka mga kabalayan action art. Okay. Diri sa So, area. bali ang 70 years old nga upod nila, nagwa siya, ano ang iya plano? Nga nagwa, ng ginbiyaan niya ng kabataan? Balikan ta siya, Aksyon Alvin, graba, alas 8:22 na ginataod-taod na subong sa mga listeners naton isa kasunog nga nagluntad dito sa barangay Bulwangan, siyudad sang San Carlos. Ini nga lugar, pakadto na sa area sang Valle Hermoso, Negros Oriental. Now, ang barangay nga dayon nagluntad ang sunog, mga 15 kilometers away from the proper of San Carlos. 15 kilometers, Aksyon Alvin, no? Action na art sa unang hayag ni art Dali lang kayo nagka-cutting off ka? Yes? subong. Ara na. Ara na. So, according kagina kay Romeo Catalan, ang Tiyo. bali Tiyo pud ka ani mga nangamatay ang uwan ko. Bali Tiyo sa mga napatay bala action art. Okay. Ang natabo diriya nga nagwa ang tigulang ini 70 years old ugaling kay nagbalik pa ni siya. Para? Ang during sa natabo ang sunog nagwa ni siya pero nagbalik siya kay nganong nagbalik pa siya. Mao mo gid ang sakit. Plano ato nga rescue sa mga bata ay kuan lagi blanco naman na siya. Wala pud tagabalo kung unsa iyang tuyo sa impacto nga iyang gibalik. Nga nagkalayo man. Okay. So, dali lang, Aksyon Alvin. Kundi, Yes, action art. kundi nasunog na, nagadaba-daba ng kalayo. Oo. Ang mga bata ni primero, ang upod nila dang iloy nila o kung 70 years old? Ang 70 years old kay ang iloy nila ang asingayan nagwa ni siya action art para kung tani magpa-load. Magpalod. So, Oo. meaning, pag daba-daba na siyang kalayo, ang 70 years old, nagtinguha niya, makagwa na kung tani. Correct. Sakto, action art. So, nakagwa na siya tani sa balay nila da, galing kay, nagbalik siya. Nagbalik pa siya. So, naulamid man siya, nasunog man siya, kung ang sitwasyon niya subong? Yes, actually, napilasa ni siya. Diin Okay. ang samad sa babae, sa lula. sa ulo. Sa ulo? Baga. Okay. Likod baga. Likod. Likod na baga action art. Pero ini Grabe. siya, nakaangkon sa sining pilas. Pero sad to say, ini tatlo ka mga kabataan action art.
na Why gid masalbar? Why gid masalbar. So bali made of light materials ang balay nila, nano hindi babaw dalom nga madasig naglaptang kalayo. Actually, diri Aksyon art ginalantaw man naton, ang ibang diri made of light Kita ko sa materials. pictures mo may mga ingod man ni balay nga dokod lagko Oo. mga niyo. Mga light materials ning mga balay ninyo diri sir no? Sir. Diri dapat ang balay ninyo tupad ra mo. Balay ko na, sir. Tapos balay naman sa nasunugan. Okay. No? Napatayan. Napatayan. Oo. Din pa gid tong iban nga mga balay. Da, sir, na, tapos na, diri, man, Mhm. na, isa man to. Oo. Tapos, Yung mga balay Aksyon art nga ginatudlo niya mga made of light materials. Okay. Ang ibang diri Aksyon art ang half niya simento. Okay. Kag ang hapagid siniya tanente of course ang siniya himo ang So pinaka bali ang ila area Aksonal Bindo isa sila kami nuro daw kun ara gid sa proper sang barangay. na sakto nga pamangkot. Sir, unsa mo nga kuan diri kaning lugar ni sir? Usa ra kamo kami nuro diri sir? Usa ka pamilya? pamilyar gid ni sir. Kini. Si Sir Castillo lang ang nalain. Mo ni pamilya gini namon ni. So, Pero, 14 sa 14 nga nasunugan, usa ra dili pamilya. dili sir, bali isa, duha, Dubi. Oh. ha? Tulo, Mhm. upat. Upat ka pamilya, sir? Upat tanan ka pamilya. Ang bali dili. Dili relative. Ang dili Pero ang parente. kalabanan Okay. relative. Relative, sir. Action art apat lang ka hindi relatives pero ang kalabanan Pariente sila. mga paryente. Pero damo Actually, pamalay da sa tupad nila Aksyon Alvin nga masiling mo isa gid ka barangay kun wala maagapan ni kag paano ni na untat Oo. man? Actually, pag sunod mo palang diri Aksyon na art, damo di ka pamalay, no? Sa Okay. Sitio Troso. Ah, Ang so ining nga dikit-dikit ang mga balay da nila. Yes, sir. Okay. Sakto na Action art. Hindi na siya kilid bye-bye? Layo mo sa baybay, no? Layo, no? Layo ni sila Action art. Ah, kaya layo, may, okay, going okay. silang way pa Valle Hermoso. But anyway, Kung alin ka Ari- dira San Carlos, going ka Bali Hermoso, ano ni sila ara lang skilidalan or may suludlon pa? may sulod doon pa. Maagi ka pa sa punong from the main highway. Ah, okay. Oo. Mhm. From the main highway, maagi ka sa punong Aksyon na art mo, or Mhm. siguro mga around 3 to 400 meters. Pero ang mga puno ng kahoy din nagkalatumba. Mhm. That is why wala diriya sang suga. So bali apektado man damage. sila sa paglabay na ni Bagyo Odette. Correct, Aksyon na art. Okay. Apektado Mhm. man sila sa natabo nga bagyo, paglabay ni Bagyo Odette Aksyon na art. So ang nanay ito nga nagpa-load, ulihin na lang naibaluan nga nasunog ng balay nila mo na. Katong nanay ba, si Mary Ann ba, katong nag-balod siya, ano ni siya, ulihin na lang niya na ibaluan nga nasunog na. Ulahin na gid, sir. Ulihin na gid. Ay sus. Nang niya, why na? Nakatap ng kalayo. Ay, man ron si Mary Ann. Tuwa sa eskwelahan, sir, bakwit ni gabi kay nang may matulugan, subong hindi man ni mo pud ma-interview siya daw na blanco lang Sus. una niya. Oo, naglang po. Oo, Mhm. hindi na gid interview. No, hindi na gid ma-kuan siya. Oo, normal nga Okay daw na siya. Asyak siya. Ang yabanan ni amay ni sa kabataan din. Ang mga ang bangkay subong sa mga kabataan. ginkuha man to sa barangay gabi, sir. Upod man tong mga rescue. Tapos may ara pa nabilin ng mga ritaso-ritaso sa mga lawas sa mga bata. Para gin karton na mo. May heart, duha ka heart. Uy. May duha pa ka heart. Oo. Tapos may dito. Oo, disipin yung sir ba para pagbalik di ang patay nga lawas, inuusa na lang. Anong forma sinili na kagabi o man yung mag-utod? Ining 3 years old, kagad 9 years old. Ano siya gahakap? Bali, sir, ang isa ka bata nga 2 years old dito, sir. Oho. Bali, ang duha siguro naningkamo to, sir, nga maka duha. Oo. Di siya sa tiyuhin. Dili nga side, balay na sa isang tiyuhin. Aksyon Alvin. Tapos ang di plastaran sa mga bata, may pirta na siya, pirta. Lapit sila sa perta. Oo. Aksyon Alvin. Yes, Action Art. Kindly hold on sa linya mo. May palutsyon nagikuha obligasyon ta. Balikan ta kag very quickly kay ipalutsyon ko lang ning obligasyon ta.
Yes, Aksyon na Art. Standby, Aksyon Alvin. This new sponsorship is brought. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ang inyo ginapamatian Aksyon Hotline program kag ang report ni Aksyon Alvin Grava right from where the action is. Ara sa subong dira sa San Carlos City, particularly sa Barangay Buluwangan, sunog nga nagluntad no sa mga late tuners naton. Isa ka sunog nga nagluntad kagabi, damo punuyan ang nagkalaulamin, gintupok sang kalayo ang masubo nga balita, may 3 ka magkabataan, 2 ka mag-utod, 1 ka pa kaisa na ulamid o napatay sa sunog. Balikan ta sa Aksyon Alvin Graba sa area. Aksyon Alvin. Aksyon na Art, istorya mong kami ni Romeo, tapos ka naggalupad bala ining mga atop sang ila sining kabalayan during sang typhoon o kung sang bagyo Odette. Wala lang madugay, ngin guba na gid pagi sining sunog Aksyon na Art. Subong ang mga pamilya o kung sining mga nasulugan Action Art ang ara karon sa barangay hall o kung sa plaza. Eskwelahan. No? Anong eskwelahan? Kinder. Sa kinder. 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 So dira sila tanan. By the way, may mga official nga gabot di DSWD na nagpadala na kayo ayuda pagkaon sir mga food. Gabon. Gagabi pa na guruging providan sila. Si Kapitan, niabot na po. Wala man ko kabalo sir, kay aran ako sa suludaan tong pagkatampo. Pero ang aton alkalde, kanang mayor nato ba? Yan hinapod na yan nagkato na rin. Nagkato na sir. Ni Ari sir. Ano? Gabi sir? Gabi pagkatabo sir. Action Art si Mayor Gali, nag-kwadto naman diri. Subo man sila kay nakasurvive sila kay Bagyo Odette, way sila may malitan da, pero sa sunog way gi makasalbar. Way makasalbar Action Art. So ang maning sitwasyon di basi makakuha pagid kita pinaka-latest naman sa arson investigator. Okay. Sa siyudad sang San Carlos Action Art. Kay 3 diri again 3 konfirmado ang napatay mga kabataan. Isa may napilasan. Aside din man napay na sumaran, wala na ilain. Napay uban. Wala na ko'y... Action Alvin? Yes, Action Art. Ang ginpadala mo di sa litrato ni nga nasulod sa karton, ano ni siya? Amo na, Action Art, ginambal niya kagina. May portion pa sang corazon. Ay, sorry. Sorry. Okay. Kuan gali ni siyang kuan parte sa lawas ng kabataan eh? Oo, may makitan kada may mga cross Action Art. Amo nang napahamtang, ining din napahamtang ang mga kabataan. Kung naka-facing ka towards Valle Hermoso, sa may left side, sa may right side mo ayon, amo ning ginamin kaginan ni Romeo, nga 2 ka tuig nga bata. Pero ang kaluluoy gid tanan ni sila makaluluoy naglamatay pero 2 years old hindi ko bala makuan sa kaugalingon kung ano gurong syagit yung paano ni siya kay 2 years old lang siya. Gani man Action na Art no. So bali 2 ka babae, 1 ka lalaki. 2 ka babae, 1 ka lalaki. Okay. Oo. So ang babae 12 years old kag ang 9 years old. 9 years old. Ang 2 years old, ang laki na. Laki. Ambay na. Ambay gali ang 2 years old. Ang 9 years old,
Sige, balikan din sa Aksyon Alvin. Anyway, masubo-subo man nga balita. I-check na dugay ang mayor sa San Carlos City. Aksyon Alvin, ang 2 years old babae. Ang 2 years old babae, ang 9 years old amuning magulang niya sang 2 years old gani lalaki. Lalaki. Ang 12 years old amuni ang babae man. So, pag 9 years old, Aksyon Alvin, kung malabot yan yung bintana or dinda, makagwa na ni siya mo galing kiti kung ginlak tuod nga hungod nga ginlak nga hindi makagwa ni kundi amuning problema. Yes, Aksyon Art. Amo na ng problema. Kay ang duha diri halos gatino para yung magpalakaisan eh. Ang 12 years old kagang 9 years old. Nagatupad kay ang cross nga nabutang nila diri Aksyon Art. Posible diri napahamtang bangkay sa mga bata. Nga ara gid sila dampi to para ilang gid sila Aksyon Art. Bali ang ginikanan o ang abay nila hindi niya trabaho. Ang kamagin Aksyon Art. Ang abay bala sa mga nagkalamatay ni? Kaning amahan ba sa namatay? Unsa di nga trabaho? Bali sir, bulag sir. Ha? Bulag. Nagbulag. Bulagay na sila. Bulagay. Bulagay na galing sila. Okay. Pero di sa bali nagaisahanon ginabuhi na buhi na lang di Mary Ann ang iyang mga bata kag ginablos. Amo na. Subat. Subo man di ba? Bakasin ba bulig-bulig bantay sa bata? Okay. Ining 12 years old. Nagbulig-bulig lang kung bantay sa mga bata. Aksyon Art, ining 12 years old nga napatay. Nagkanto lang na di para sa may ang inang bulwangan, anong palang buhian? Punong? Ano mga palang buhian? Unsay produkto pangabuhian ana adiri sa? Kuan sir, subong sir, gaaksi na lang. Ha? Gaaksi. Tapos manindag isda. Mangahoy. Maligya isda ang pangahoy. Carpenter. O nya napod may fish pandre. Tunong. Pero may kayo. Asinda na sir. Ha? Asinda ni. Abi na ko murag fish pin man good sa asinda gali na. Wala nga yuta. Okay. Bisan yuta ni sa Sindalidisma. Kaning yuta ni kasi sa Sindalidisma pud ni. Okay. Ini nga duta Aksyon Art nga ginahamtangan nila sa karon. Iyan isang duta sang Ledesma. Sige. So anyway, subo-subo ni Aksyon Alvin nung sa isang balita dira sa siyudad sa San Carlos, why sila maapektuhan direkta sa Bagyo Odette? Pero paglabay sa Bagyo Odette ano kuno ang sitwasyon perti man kabaskog ang ulan kag hangin? Oo. Pero mo sa sir paglabay ni Bagyo Odette, pero ano sitwasyon niyo? Ang ang sa akong lang sitwasyon sir na tangtanglain ang ato. Tapos nadula ang tatlo kasin. Taktak ko na lang para ara ko matulugan. Bali, open siya ang diri niya side. So, buting gano'n, baskog ang hangin. Baskog yun, sir. Pertigid ka baskog. Pertigid niya ka baskog man Aksyon Art. Okay, anyway, i-kwanta karon i-follow up na lang sa Bureau of Fire Protection ng ilan naman yung investigation. Balikan na karon kung may tempo, Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Art, amo ni ang sitwasyon na diri sa area sa siyudad o Barangay Bulwangan sa siyudad San Carlos. With Aksyon, Dani Hiraw, ini si Aksyon, Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa hintaman nga bahin sa nabutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, direkta dira sa Barangay Bulwangan sa Truso, no, area. Ka San Carlos City sa nagluntan nga sunog sa diin ang tatlo ka mga kabataan na ulamid o nasunog ti nagkalamatay. Tumusubo maning nga Pasko sa ila, 3 ka adlaw na lang amo paning natabo sa imo. Nakasalbar ka sa paglabay kag pagwaswas paglaslas sa Bagyo Odette, pero sa sunog disgrasya why makagwa ang mga kabataan, resulta 3 ang nagkalamatay, may lula pa nga napilasan. I-check ta karon kay Mayor Renigo Stilo no sang San Carlos City ngano ang iya sining panugyan basi matawgan mo siya Aksyon Doors ang mayor sang San Carlos para nga may maluanta ko na no ang reminder sa alkalde dira kag sumungban nano lang na-extend lang nga bulig kay grabe man nino. Subo-subo ini nga Pasko para sa isa ka pamilya sa diin 3 gid ang miyembro nga mga nagkalamatay, no? 3 gid
nagkalamatay, magpakaisa o duha ka magutod, isa ka pakaisa, way magagwa sa balay, ti ang resulta, pati sila naulamid sa sunog. Aksyon Hotline. Morning lang kay Carlo Hipaya, Christine Minies Villalobos. Good morning. Kita ay kami kahapon ni Ma'am Christine. No? Salamat kita. Carlos Nanagad, Maki Dioka, Jinky Dialagdon. Madam, good morning. Araman si Mr. Bivo Villasor, ginatamyaw niya. Salamat. Sanshu Salvo, good morning. Rodora Syuko, Sara Apsay, Sir Danny Yap Sr., thank you. Maldita ako, Lida Cordero, Rodel Libusada, Anali Bacolpo Talingting, Arlene Mabugat, Araman si Helen Junicio, Mel Diola, V. Nice, Susit Tayapad, Mario sa Santillan, Neni Pasculado, Araman Norberto Bayot, Rodi Rick, Jean Hispaniola, Nelda Yutis, Precious Cruz Dila. Okay, agin baliskan niya. Christina Dalakit, Gamonitorman, Titinena, Majin, Rayvan Davido, salamat gin, Inday Maricel, Marandi, puno padala pa star si Inday Maricel, Mikey Poro Himoto, Merly Plaza Herher, Steven Montano, Star Mayo, Mamvan, Kagdok Matt Mayo. Morning, thank you for listening. Ginatamay lang si Lily King sa London, Gamonitor, Miss Yvonne Voister sa Germany, agagang iya Sisi, Mrs. Alvarez of Ramilo Village, Barangay Tangob, and to all my family. Salamat sa inyo dahang pagmonitor karon nga aga. Thank you, Gid. Merry Christmas from Minnesota State, USA. Godwin Clyde Bahinting, Rejoy Colantro, Kagding Rolyo, Aimee de Vinagracia, Kaluluoy, gid sang tatlo ka bata, Diyos ko siling niya. Mazinia Fernandez, Santiago Infante, Aimee de Vinagracia. Hello, good morning, Aksyon Art. Kasubo niyo sang report ni Aksyon Alvin. After sang bagyo, sunog naman. Gani nagbalos from the south nga ginapektuhan gid lala sang bagyo, nagbalos ang north. No? Ti area sunog. Ay, subo nga balita ini. Rose Raimundo Aguirre, G5 Pritos Andrada, Maymay Line, Lormil Villano, Martin Aliling, Morning Man, araman si Ma'am Star Mayo, nabasa ko na. Niya kaluluoy sa ilan na sunugan. Gani, kaluluoy gin. Si Papa ni Inday Maricel dira, no, sa may issue kawayan, salamat sa pagmonitor. Thank you, Gid, sa inyo padayon nga suporta. Pagbalik ta, damo pa kita balita nga idulong sa inyo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig,
Kapo pa ni Maginapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets, kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalap Ito na Aksyon Hotline. Oy, good morning dira sa kay Lovski Castillo Bunda. Shout out kali ko sa family Bunda Castillo kag Mirasol, kay Sir Noel Amar may agaman sir. Araman ka monitor Veronica Santillan Manukan, si Bro Bunker Gemini, Tokayo Art Mix doon. Good morning. Monitor lang ko na sila. Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, Bacolod Executive Council. Salamat. Madam Athia Kim Iriman, good morning. Baw salamat to sa kuan mo ho, ginpadala mo nga utap. Kag, ano ganitong tawag sa isa to?
Oh, na-meet gali sabor niya sa to. Dito ginobra sa inyo, ma'am. Salamat kina. Cookies, no? Pilton di pura. Naisil Pabol, may agaman. Arnel po di Samparado. Rosita John Sisulgon. Jolie Meliltado Patrimonio. Kaluluoy man sa ilaga ni makon mo ya mo na nilapit ng Christmas, mapatyan ka pa imo tatlo pakabilog nga miyembro sang pamilya mo. Jeter Ruiz Buen Valencia Kenneth nga panghagad kape next time idola. Salamat gid. Janet Tokero kagwen sa Pahankoni. Nanidad Kirao, ara si Nanidad si paring Aksyon na ni Kirao. Rick Garganera, Claire Zombero, Joan Bantulo, kag Sherlyn Coronia Abkilan, Army, Aimee de Venegracia, kag Nelly Garcia. Yvonne Voicer, ma'am, Lorna T, salamat sa inyo. Subo ni San Carlos. Sige, ang iban nga mensahe, karon naman dugay-dugay. Si Borgs Asa, silinga monitor kami, Barangay Takuling. No, salamat Robert Habonilio. Ayos. Now, halin sa sunog sa San Carlos City, actually, ang coverage naton ika-anom na ning adlaw ho, after nga nag-igo si Bagyo Odette. Ang latest update sa probinsya, ginaprubahan na sang sangguniang panlalawigan, ang tikang ulihok na pagpaidalom sa bilog nga probinsya sa state of calamity because of the Bagyo Odette. Now, i-check naton ang special assignment team headed, of course, by Aksyon Brian Muden, nga ara pa na on special assignment sa Southern Negros. Grabe, wala man ni pahuway si Aksyon Brian. Kagdra man nagtiner, agud magtutok. Sa Southern Negros, maki-update lang ko sa iya kung anong sitwasyon na subong kay ang mga bulig, ayuda, may mga schedule nga mga manug-abot, may nagkaabot na, managkinanglanon sa South daw subong halin sa tubig, pagkaon. Ang pagbangon sa mga pumuluyo da, it would take time. No, hindi na siya in just overnight nga makabalik ka gilayon sa normal mo nga pagpangabuhi. Kung si Gublakson pang normal sini, medyo malawig-lawig ang proseso mo. Ang ayuda sa gobyerno nasyonal, it would take time also because nga ti proseso na iya, may mga documents nga himuon antes ma-release ang kwarta para sa ila. Ikapo na mention to ni Gov, 30,000 sa mga puluyan nga nagkalaguba gid o kon totally destroyed kag ang partially damaged daw 15,000, no? Pero tiwag takbati sa palayag mismo gikan sa DSWD sa Region 6. Ang isa gitaning Department of Energy diho abi pangitain no ideya nga mabuligan da ang electric company ho or electric cooperative da sa Noseco sa Kabangkalan nga mapadasig ang restoration sa supply sang kuryente. Kabalo ka ang negosyo ga kwan man mo nagasalig man sa supply sang kuryente. On special assignment, let's have Aksyon Brian Muden, kumusta na subong sa Southern Negros. Aksyon Brian, good morning. Aksyon Art reporting live kita sa Di Matinion na nagsaka-saka na ko diri sa may area sang Barangay Tuoy, Kahimamaylan, City Negros Occidental. Ano? Pero last night, Aksyon Art, nag-drop by man kita, nag-overnight kita sa syudad sang Kabangkalan. Agad mangon si Human sa sitwasyon. So, pagbutaw takina sang aga, liwat naman, naglibot kita Aksyon Art sa gihapon ang syudad asang Kabangkalan, apisar sa tuman kadako kaginang grabe nga pag ang development diri bala makita naton before, pero karon makit-anda sa mga nawong sa mga utod kadiri nga yara gihapon sa Kasubo Aksyon Art kag inabalangot sa Tagalog patulala ang ilang mga kuan ang ilang sila nga mga giho kag mga hitsura sa inabalang daw nagtulog ka lang pagbugtaw mo ang itsura sa mga puloyan mo, kagamitan mo, ang ginpundar mo, nga ginpanginbudlayan mo, subong maumpisa ka naman sa pinaka zero Aksyon Art bangod sang paglaslas ni Bagyong Odette Aksyon na Art. No? Di same man sa sitwasyon diri sa area sang Himamaylan
nga halos mga balay diri Aksyon Art gin pang post man ini. Ang may-ari ko di ginatamdan subong Aksyon Art isa ka puloy-an diri nga mga binulan pa lang nila gin sa iluhan ini konkreto ini nga puloy-an ha. Kwan tahom Aksyon Art gintugpahan ini sang mga pila na ka tuig ang puno sang kahoy. Chimpo hapon pa kuno Aksyon Art ang kahoy ni Aksyon Art mo. Gulang-gulang na naigali. Gulang-gulang Aksyon Art kag pagtumba niya. Tikon buta malugod chimpo hapon pa century old na yung kahoy ya. Grabe ka century old na Aksyon Art ining nasambit nga kahoy. So pagkatumba niya sining nakakuha ng sako na tensyon na Aksyon Art kay kinang kung kaisa may mga ara sang digwaynas pa nga mga tawo o nga ang natupan nga sinidimalas gid Aksyon Art ang yang puloy-an kay bag-o walang tugay na tukod tapos amo na ning itsura niya subong pinakluban sang tumang kadako nga kahoy. Pero mas may digay na sila kay nakapalagyo Aksyon Art ang sulod sang balay nga ini. Pero bisan po ay nakapalagyo way gid man sila nalambot dito sa sulod pero hindi mo anticipate bala ko na nung matabo sa imo kung tugpahan ka sang malahiganti nga kahoy ang imo sini nga tuloyan. So nga nakabala ko Aksyon Art nga may diboy na sa pagid kay nga ini nga kahoy wala nagtupa sa mga puloyan nga mga light materials. Okay. Kay kung dito sa tumupa sa mga kahoy nga light materials may posible nga may magkalabis grasya gid Aksyon Art nga mga tao man o madulaan sa kabuhi abi. Kay gamay ito ilay mahapos rumpagon sining nasambit nga kahoy Aksyon na Art, no? So isa lang na diri sa nakit-an ko nga grabe man nga kapag laslas ni bagyong Odette diri sa may area sang Himamaylan Aksyon na Art sa sining nga mga tinyon. May ari man diri puloy-an ang iya sining atop nakakas pating balayan Aksyon Art. Hindi ano nang ginatong dodo nga ang ginatungtungan sa atop mismo nga mga steel truss sa Aksyon Art. Hindi iya isa-isa nga gin kakas kundi bilog nga atop sang balay. Gin kakas niya daw duhungod sa buot bala Aksyon Art nga ginlagari mo sa kaginhakwaton kag ihaboy. Oo, ang sistema niya. May kahoy na siya kung steel trusses? Trusses, Aksyon Art, steel trusses ini siya. Sus. Pero ang bilin, kuha na lang, ding-ding na lang, kaya magkatuwain na Aksyon Art. Grabe. Ginbulwat. Ang ginbulwat iya kagin saylo sa lain nga lugar. Oo, matyagan ko kayo. Dito may higot, wala yung ginhigtan yung aktas na ginalo sa pababaw kung isaylos tiyak nga area of Aksyon Art House. Purting ka. Grabe yung pag last niya Aksyon Art mo. Pagkatapos may ari man din sa isa man kadako, katama nga puno sang kahoy, kapag hindi lang sa dako, o di laba, pag isa Aksyon Art, I'm sorry, masig na double meaning nyo da. Dako siya, laba pagid, nagatumba ini, may lang dito lang sa uluunhan nga wala sang pamalay Aksyon Art. Ari ba lang si nanay o kay istoryahon ta, listener mo din nga Aksyon Art, listener sa Aksyon Radio Bacolod kay pagsampot ta diri sa barangay Tuoy, nakita nilang patrol naton, kilala kita diri Aksyon Art, malaan mo yung listener kay pagwa mo pa lang, oy si Aksyon Brian Morden nagkadto diri sa aton, si nanay. Nay aga, live kita sa Aksyon Radio Bacolod, kabalo ka naglabay lang kami sa Niga ding adlaw kay nag-focus kami to sa Sipalay. Ang aton nga anchor subong si Aksyon Art Tayhopon, sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning, Aksyon Art. Good morning, sir. Morning, Nay. Morning. Aksyon Art ho. May pila ka nakatuig nga star diri nga lugar. Dugay na kami din, mga 83, 82 na kusubong. Sus. 82. Wow, like, ining kahoy nila yung pagsampot na di ari na negative. Oo, ari na, edad pa lang ko, 16, ari na nasi daw mangga lang kadako. Subong na gulang-gulang na. Pag bagyo na, anong experience siya na sa liga niya adlaw? Hindi, certigid yung kanyang hangin, balaga, bagrong yun siya bala. Basta pag bagrong niya, daw gatumbo, bala pa ibabaw. Siya abo na, atop. Yes, ang apo ko gani yun, na palig nga may parlins pa nga dala. Ang parlins sila. So, ay na ang kwado, ay nang sarapol. Kwan yun na itong balay nga dako. Ubos gidya. Oo, ubos gidya kay parlins ang dala sa gusin mo.
Sino kadelikado. Ang pinakabuhi na si Dinay kay wala ya tubig baha. Wala. Amo lang nang amon ginapangamuyo nga wala lang ulan o baha. Kasi ang una, delikado gid ka din. Kasi ang una nagbaha na din na dalo mo. Na din sa to kabangkalan nga tubig. Nag-evacuate man ka Manay or Wala kami din nagalin kay ngamon balay taas na daw mong. Kaya kalain lang taon sa tubig mo. pero kung ang kahoy dili nagbalik sa ito. Salamat lang ko sa Ginoo nga ang kahoy dito nagpaugaling kay ang duwa naman to kabalay na dunot mas logit sila dagali. Ang sa likod sining bago nga balay. Oo. Dunot ito yan, no? Ara na dunot. Basta mayo man ang sambag ni ho kaysa amon ay man nagtupa. Dito sa Aksyon. Oo, si dito sa dogi kaluyan man sang Ginoo. Hindi pagid gusto ni Obet. Hindi pagid. Sa pangamuyo gid ko. Ama ko kasing gitan di ko sa pangamuyo nga ba so naman ang Ginoo ang pagbukastigo sa amon. Buligi ng kami na amna. Sige. Salamat din ano pangalan ni Nay? Si Leonora del Pen. May man plano magkapitan dito ko, no? Oo. Hindi lang may plano ko magpapili kapitan why? Why na hobla na Nay. Kung ko ay masugot lang ko kung anong pagdagan. Aksyon at ginasunlog talaga si Nanay kay nang listener gid bala sa tong Aksyon Art. Ang mga radyo Aksyon Art Do nagkibot bansayin ya nano. Kundi wala di subong supply sa kuryente, ang mga tao Aksyon Art may opsyon ng ilang radyo, may mga battery. Di battery, oo. Di battery ba na, oo. Subong ga monitor di sila ginawa di sila kay nakibot sila nga ari ta di nag-report live. Nagkantom lang kita diri kay amo na may report kay diri medyo natulutamaan man ano. Aksyon at kay ina sang aga paggagwa ko sa isa ka gintulugan tadi kit-an ko ang Alas 9:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibalikan ta daw guys sa Aksyon na Brian Moden. Ara na siya nag-us-us na no diri sa tuoy himamaylan ang tuoy Aksyon doors lapit na sa inyo to hindi. Lain tong inyo yan no. Sa piyak na sa Aksyon Bray. Yes, Aksyon. Why ka to plano magapit kuno kay do may preparar tong Balenciaga na ni Aksyon doors no. Patultula lang ko sang balaya kay ang driver ko danya gasot-sot lang nimo. Ang tuoy sila ni Bernie dia, suay ni si Bernie. Alapit sa ila ni Bernie. Oo. Tuoy kag ang kwan lapitan na ilang gali na tuoy kag ang ila ni Bernie sa suay. Bernie sa suay. Daw ginlabyan namon to kay Aksyon Art. Oo. So kay na sa Kabankalan, while galibot kita to check sa situation Aksyon Art, may nakitaan kitang duha ka dump truck kag mayara sang Rio sang Philippine Army. Okay. Ang nakita na to dito siling ko may ginahakwat sila so nanao kita kagin check naton. Sinako sako nga mga bugas Aksyon Art, no? May 300 sacks of rice kagin donate si Kong Greg sa province, kagin padala sa province na. With basic posible amo na ni Aksyon Art ang 300 kaya mo ni kay na istorya na kon nga nag-facilitate dito siya mga 300 ni Sir halin sa province of Negros Occidental. Di ba siya mo lang kay Kong Greg nga gin-donate sa province? Posible Aksyon Art base ini. Okay. Oo. Wala lang ko naman ko to kay pagkabalo ko nga probinsya, lingkod sige okay na siya, no? So base amo nito ng kay Congressman Greg sa Taya. Okay. So duha ka dump truck na sa kay 150 mo. 150 ka sa ako sa piyak, 150 man sa piyak. Okay. So atong ang taglaom ko ganiya nga ipang distribute ato solely sa Kabankalan. But according sa naga-facilitate dito nga tanan nga mga lugar diri sa south area nga affected ni ni Udet Aksyon Art ang tagtagan sini. That's why nga ginabaki-baki pato nila kan pila ka sakong para diri, para dira para makapilaw gid ang tanan-tanan Aksyon Art sangkwana sining nasambit iya nga ayuda halin dira sa probinsya and base man pod kay Kong Greg sa Taya dira sa syudad sa Bacolod Aksyon Art. Kahapon man sang hapon while ga-travel kita from Sipalay, naglabay kita sa pinaman kapitado nga barangay sa Sipalay amo ning Hilmontilia Aksyon na Art sa pag hinakop naman ini ni barangay kapitana Gima Trio Aksyon na Art. Kay ang Hilmontilia may ara sang 5 ni siya kapatay kag isa ka missing sa sining mga tinion, no? Ang ining mga nagkalamatay gapuyo sa kilid sang suba didto
may ara sang mga sa pika-pika sa may kilid sang dalan nga among itong saka sang tubig aksyon na art, no? Natabuan dito naton kahapon nga may isa ka pribado nga salakyan nga nagdulog kag nagpapanaog sang madamo nga mga container sang ilinon nga tubig aksyon art. Amo to gali si former Congresswoman Chiding Alvarez Actionite. Oo, nagpanagtal to siya sang mga ilinon nga tubig kay kinanglanon subong sang Sipalay. Abisan diin na lang diri sa south nga portion, ilinon nga tubig Actionite. Ilinon nga tubig. Kay dito sa Sipalay gagana to subong ang Pero Aksyon Bray, isalot ko lang, Sipalay subong, kumusta ang tourism industry nila? May mga kadto patog yapon kay I understand may mga reservation na prior pa kay Udet nga last ila to nga schedule nila within this week. No may mga nagakaladto pa dito? May ara pa man action art pero mostly sa mga beaches dito nagapamalibad sila kay unang problema nila tubig action art. Okay. Wala katoy panghugas, way kay paligo, kagang linya gid mismo sa kuryente although ang ating iban may generator. Okay. Pero ang iban wala sang generator. Ang mga pension houses, action art, ang mga hotels nga dira mismo man sa proper, temporarily sirado action art, no? Sirado. Ang natulugan namo ang ginini action nen sa nagligad tong adlaw. Basta makatulog ka lang nga safe ka lang okay na pero wala iya kuryente way man tubig action art, no? Okay. Amo to sang sitwasyon. So, medyo alanganin pagid sa Cinema Tinion ang syudad sa Sipalay kung nadalagaw ang paghahambalan. Kay apektado man ang atong mga ginsadtuan to during the time of Sir J.J. Campos sa Campo Fino to Black. Dito aksyon at sumunti ang alagyan to bulubudlay man bangod sa mga kahoy nga nagkalatumba sa area although nga possible mas action art. Amo tong lugar. So, gina-discourage pagid ang pagtiner sa kay ti amo na inang wala sang supply sa kuryente numero 1 kinanglanon kung negosyong paghambalan kag tubig gid mismo action art, no? May natukiban ang kita dito kahapon nga kun nga amo gini kadako ang tubig ginaglaslas to sa Sipalay. Na-interview naton action art si Vice Mayor Oscar Montilla. Taga dito, siya mismo iya ang dismayado sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH Action Art. Kay ang Sipalay, may ara sang ginatawag nga Sipalay River Action Art ng pinakadako nilang suba dira. Kag may isa pa gid ko ka suba nga nagatabo sila sa pinakapunta sang Hilmontilia nga barangay. Nga dira gali ginbutangan sa DPWH ang ginang pika-pika o Dike Action Art. Which is ining pika-pika kung atong lang tawon, halin sa pinakababaw, dako ang bulig ng Action Art sa pika-pika, agod nga ang tubig, hindi magdali-dali awas sa mga pumuluyo. O galing lang, suno kay Vice Mayor Montilla, pag-abot dito sa pinakapunta na, ang ining dike o kung pika-pika, nagkipot action art. Kung baga halin sa pinakalapad nga suba, daw nahimo na lang to siya nga tunga paglabot sa punta, sa pinakapunta. Which is nagapati diri si Montilla, nga isa sa rason kung nga ang tubig bumalik kag umawas action art. Bangod nga wala na ang tubig libre nga gawaan dito sa pinakapunta action art. So bumalik ang tubig kag diri gid siya umula sa tanan nga pumuluyo nga apektado sang nasambit iya nga si Bagyong Udet sa nagligad nga Biyernes o Huwebes sang gabi. Ang hindi lang paginanamian diri ni Montilla nga sa nagliligad pa dugay na nagalaksyon at nga reklamo mismo ang konseho dira sang Sipalay City naghimo na sang resolusyon sa iya sila nga paginakop dira nga nagaayo sa DPWH nga gubon ang inang sa punta. Kung ibutang nila nga nagpakipot sa suba, action art. Kaya na ginapananaw niya, nga amo ning posible matabo pila kadlaw bahaon ang Sipalay kung magsubra ang bukbo sang ulan. Aminado din man si Vice Mayor nga gusto lubra din man tong ulan ni Udet action art mo. Though hindi din man lain niya ang pag-ula niya, damo, hindi kumpara mo sa normal na pag-ulan. So, ang natabo, umawas gid. Bumalik ang tubig action art kag dito na siya nag-igo sa mga tao. So karon kay natabo na gid man ini sa kay Montilla makabalik sa normal ang ila sining kwan
pila sining sesyon abi kag plastado dira sa dasambit nga syudad sang Sipalay na siya mismo mag-ayo sa konseho nga mag-investigar action art sining nasambit nga hitabo kag tuyo niya nga pasabton kung sino dapat ang manabat sining nasambit nga mga ginbutang nga pika-pika dira nga ginayo na manilagan ini o galing wala lang ginaktuhan sang DPWH. Magluwas ang sulat nila nga ginpadala sa 3rd Engineering District Action Art. Sunod kay Montilla, siya nagpadala pagid kaniya sang sulat dito na sa region kag posible nagdangat pagid ni Action Art sa national sang DPWH. Agod nga ireklamo lang gid na o galing ang pagkadismayan niya nga wala gid ini gintagaan sang pagtamod sang nasambit iyang ahensya sa gobyerno kag amon isubong ang natabo sa nasambit nga lugar. Porsyon sa palihag ni Oscar Montilla, Vice Mayor sa Sipalay. Pero ang inyo to una nga ginbukar niya Vice, ginbuka dito nila ginmus na sa nila tawo sila. Wala, ara lang ang amon pero gin sampaw tabuna lang nila do bali nag gin do may ginbutang sila yang ito bailap na nila abi. Grabe, no? Siya mo nang isa pa kausa. Hindi na situated dito ni Vice Mayor mo. Sakwan, sabi, Barangay Montilla, kag Barangay Mambaruto na siya junction. Suba? Suba na da, ara na da siya. Kag lapit na matudonan mo, no? Pwede video ganit matudo. Ano nga lang sa Suba rin yan, Sipalay River. Sipang pinakatakugin. Pinakatako, Kaya junction, para na gamit na sila da sang Tawangan River. Katabuhay na sila da. Tingko ng pressure diri, magbutok, mangguba na sila da sang palibot. So, ang ginimo kay Ginday, kanila may daig pagin sila nga ang tubig hindi ka dito lumpat sa susuba. Tamo na natabo, ang mga tao first time nga naka-experience nga taga-lumapaw ng tubig una. Actually, portion lang sa palayag ni Vice Mayor Montilla, Aksyon na art. No? Ganda lang ini kay mismong mga kapitan dira nga nasa kupan sining Sipalay River aminado man sila. Kaya naghimo man sila sa kaugalingon nga barangay resolution nga gubon kung tani ato sa mas temprano pero wala gid action at ginhimo ina sang DPWH. Amo nang sitwasyon karon ako nanong update sa pagbisita diri ni Senador Mig Subiri karon bantayan sa aton sa pagpangalagad sa area sang Kabankalan kag southern parts ng Negros Occidental. Upod action ninyo bugida nga aton sa Piluto Action Art ini sa Action Brian mo din nag-report sa mga aksyon sa din ka mga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat gid Aksyon na Brian Morden on special assignment. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad.
Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na, may grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done.
Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako kag Eddie Jones Kalinaw, paring kinalon sa guys Tokyo, Japan, James Bilarde, morning lang Juna Solomon Panes kag Ronel Pilarta. Garrera, good morning man, paring Albert Sanz, Bernard Umadhay kag Jory Suklan Sorio, Madam Ems Abuso, kay Attorney Dra may agaman, Dag Pandan, Rodel Vasquez, kag Leonardo Andrada, Veronica Laloy, morning. May nakita tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad ang ako lang mabilin sa inyo, Director. Saying thank you for joining the show, mga kaaksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon